Makapugso isa ka specialty cafe sa Bacolod City. Ginabalik-balikan sang pets kag fur parents. Bao, yari nga itong gintutukan. O heads up sa fur parents dira. Gusto nyo bala mag-date and dine out kaupo ng fur babies? Apang nagaproblema kung din ka mo makadto? Worry no more! Bango diri sa isa ka specialty cafe sa Bacolod City, pwede ka makakaon, makapangape, ukon, magpaliwaliwa o ang imo pinalangga nga pets. Ang diskarte sa magululutod nga negosyante, may makagalan nga pagkaon sa tawo, kag syempre, tempting treats man sa mga hinuptanan nga ido kag kureng. Nami makita silang happy mga family, gakaon sila din mga bata nila gampang sa dogs, ga chabaw-chabaw kisa. Opo din yung manghod niya si Kathleen, first-year veterinary student sa Cebu, kag si Rose nga naggraduar sa kursong hospitality management. Gintibong sang salina siblings ang ila pet-friendly cafe. Yes, we like creating memories with our furry friends. Ang dogs, hindi lang sang pangsulod balay. Maglagaw manila, kag mabond manila ang dogs. While eating good food, having good food, good coffee here. Sila mismo ang nag-bake man sa meat-based cakes para sa pets. Ang pamilyang mahilig sa ido kag kuring, humalinsang sila ang mga bata pa gani, close na close ang maini sa ila madamo nga pets, nga sa karon permanent figures man sa ila kapihan. Well, we grew up with dogs naman. As in passion, gid namon ni dogs. And it's so nice to finally open a cafe with our fur babies also. Suno pa sa mag-ululutod, you can always transform your passion sa isa ka pinasahi nga negosyo. Ang ila sekreto, kaangay sa mahinuptanan, best friend nila ang isa kag isa. Kag hindi daw, ido kag kuring, nga perme, naga bangigay. Opod Kirinal Casilio, Adrian Prieto, 1 Western Visayas.